Sa mga nagalantaw dira sa akon sa Hong Kong, maayong gab-igid sa inyo nga tanan. Kag tani, ara na kamo sa maayo nga kahimtangan. Antes ako magsugod sa akon video mga day. Ako na nga daan mga isang pasensya. Kay basi, kung may mahambal ako nga medyo malain, kag medyo delikado para sa iban. Ilabi na gid sa mga nagalantaw nga daw may pagka hipokrita. Tapos mahambal siya nga bawara naman ang baya ka bastos. Bawara naman sungay doon, hindi mapunggan. Bawara naman ang napahambal na medyo malain na. Gani ako ang ma-adjust para sa inyo. Kag subong pa lang, ako nagapangayo sang pasensya. Kay man, gusto talaga dyan ka mo i-update. Sang aton nga, ilonggo nga word nga permi ginagamit. Kag kung iniman ang magwa sa imo nga baba, hindi buot silingon bastos ka na o kung malain ka na pamatasan. Ini siya ang word nga yodi puta. O kung kits agi na shortcut naton di puta. Hindi ina siya malain kung imo gamiton. Kaya nga depende ina sa imo nga nabatyagan. Parehos abi ikaw nalipay, nagkadto ka sa punsyon, pagkakita nimo sang lamisa, baw di puta dako nga lechon. Di siyempre ikaw nalipay. Gamiton ini naton sa mga kalamidad kay man kita nagasimpatiya. Baw di puta may bagyo na naman nga manugsulod. O kon mahambal ka nga, baw di puta nasunog ang piyak nga barangay. Ihambal mo ina kon ikaw kuno abi na subuan. Baw di puta ang amon tupad balay nga chismosa napatay gapon. Hindi pa ka mo kontento. Madamo pa ina nga klase ekspresyon. Nakita ni mong imumigang OFW managpuli sa Pinas. Nagpariban. Baw di puta nagpariban kay mapuli sa Pinas. Kita ni mong imumigo nga bago abot halin sa barko. Baw di puta di kaglimig. Di bala? O kon mahambal ka man, baw ara naman ang among tupad balayo, di puta nga gabarak naman sa panglibak. Kadamo sang ginagamitan naton sang ina nga word. Gani, kalma ka mo, relax. Hindi ina siya binastos. Kung ginhambal ko man ina, hindi malain ang akon nga batasan. Pero para sa inyo nga akon mga plastik nga abyan, kag sa mga baghak kuda nga tupad balay nga ako permi nyo na lang niya ginalibak. Kung hambalon tagiman kamo, yudi puta ninyo. Nugay nyo ko pasalamatan. Kay base, kung magsaka ang dugo sa akon nga tangkugo, kag kamo akon panghuyapan. Pagkatapos, diretso kamo kuyapan. Baghak ka mo batasan.